Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Linibo ang mga Pinoy nga nag-migrate, nagtrabaho sa Turkey kag sa Syria. Sa karon di pa matapos-tapos ang pag-account kung may mga nagkala tabunan pa sa mga debris sa sining mabaskog nga linog nga nagtayog sa duha ka pungsod. Hopefully, ang aton siniya nga mga kabombo, mga kasimanwan aton nga mga Pinoy, ang yara lang sang maayo siniya nga kahimtangan. No? Kag subong manti ang pipila sa mga Turkish kag Syrian dito no? Nga natrap lang sila pero may tsansa pa iyang ini sila ang ma-rescue. Nagahulat lamang ini sila sa mga rescuers sa aton sini karon iya mga kabombo. Kaya from the looks of it, sa aton sini mga kabombo ang aftermath sang linog tuman kadamo sang mga edipisyo nga mga nagkalarumpag sa aton sini mga kabombo, mga high-rise building. Makambal ka nga daw malabo na ang kay-gayunan nga makasurvive but madamo pa man sa mga na-rescue sa mga rescuers dito sa aton sini nga mga kabombo. Sabahin karon sa Overseas Workers Welfare Administration, handa ini sila nga magbulig sa mga overseas Filipino worker nga magakinahanglan sang anuman nga sa isang bulig. No? Para iya sa sining mga apektado dito nga mga Pinoy. Si Bombo Lindsay Bade may follow-up report. Lynn, sa report na please come in. Nakahanda, Bombo Cham, ang Overseas Workers Welfare Administration o ng OWA Region 6 sa pagbulig sa aton nga mga overseas Filipino workers nga nagating or taga-dari sa Western Visayas na yara subong sa bahin sang Turkey o kung sang Syria. Iniman sa kasunod sa natabo nga mabasog nga linog, 7.8 magnitude nga linog sa may bahin sang Turkey kag sa Syria kung sa diin nagalabot na gani sa masobra 20,000 ang mga napatay dito subong. Actually napakigangutan diri naton si Regional Director ng Overseas Workers Welfare Administration na si Regional Director Riza Moldes. Kung sa diin ging pahayag diri niya nga sa subong ni Bombo Cham as of today February 10 wala pa sila sa may nabaton nga mga himataabing na tinagadot dito sa ila nangita sa ilaman nga pamilya ila utod ila nga ginikanan or anuman dira na dito nagatrabaho sa may Turkey kung nagapangayo sa bulig. So wala pa subong, wala pa sa request or any verification nga naglabot dito sa ilang may ara kita dito sa mga taga-diri abi sa Western Visayas na apektado dito subong sa linog dito sa may bahin sa Turkey. Pero verify naton kay kitaya una nakabaton kita dariya sa information kag kinakatuan tamang gani sa bahin sa Buena Vista Guimaras bangod sa sining impormasyon na aton man nga nakuha ang ining may kangtanan sa isa man ka overseas Filipino worker na taga Buena Vista Guimaras na kung sa diin na dala siya isa sa mga napatay dito sa may bahin sa Turkey nga mo si Rose Mariga. So verify naton ang information ang ining nahanungod sa ginapahayag overseas Filipino worker kag verify ta sa database sa Overseas Workers Welfare Administration Bombo Cham ka nagapakita diri nga actually ang sa data diri ni Ma'am Rose Mariga ang nakabutang diri Bombo Cham 2007 ara siya sa bahin sa Singapore 24 months ina siya 2010 sa Singapore siya sa gihapon pagka 2017 sa bahin ini siya sa Hong Kong as domestic helper. So amo ning last niya Bombo Cham nga employment dito sa may bahin sa Hong Kong after sina wala na siya sang record diri ano man nga petsa after sa 2017 ano man nga year nga ara siya sa bahin sa Turkey. So wala ni siya sang data base sa database
sa Overseas Workers Welfare Administration sa ila nga personal profile. So gina-verify man ini subong kay gindangop ta ini sa bahin sa OWA Region 6 nga may ara kita sa nabaton diri kag gin-verify man dito sa bahin sa Buenavista Guimaras kag amo ni subong ang ginalataw nila kun bala ang ining ara sa profile nila or ara sa database nila nga si Rosemary Hello Goga nga taga Guimaras is the same sa Rosemary Ga na nagpalabot diri sa aton nga ang ilang nga pamilya nga nadalahig siya sa sa mga napatay dito sa bahin sa Turkey bombot siyam. So rest assured i-verify ini nilang ining database nila kag kun balati ang deployment nino sa overseas Filipino worker kung balati worker to siya or not pero ti isuno diri kay Regional Director Moldes nga bisan pa yan nagatrabaho to siya or wala siya abi nagatrabaho ang OWA ya bombot sama bulig gid sa ila together with the Department of Migrant Workers kag syempre ara man ang Department of Foreign Affairs nga mag-assist pagid sa iban pagid naton nga mga overseas Filipino workers magawa sabi sa sinino sa reported nga taga Guimaras nga napatay kag kun sa diin may ara pa for example may mga iban pa to nga mga injured no nga mga OFWs naton nga taga Western Visayas ina ang iga-assist man sa bahin sa Overseas Workers Welfare Administration. Ang kinapangayo lang dari nila subong sa OWA Region 6 sa mga may himata or ang aridib lang himata nila sa Western Visayas sa Region 6 kung may ara man to sila yan no sa Iloy, Amay, Utod, kakilala or abyan dito sa may bahin sa Turkey or sa Syria nga nagakinahanglan sa bulig or apektado sa sininglinog mas maayo nga mapadulungan ang opisina sa OWA diri sa may madako man nga mall no sa may Robinson's Place Iloilo 3rd floor kay ara dira yang ilang nga opisina or pwede man no kung layo gid sila hindi gid abi sila makakadto diri sa opisina sa OWA personally pwede man sila mag-contact sa hotline number sa Overseas Workers Welfare Administration Region 6 sa 509-1075. Again, 509-1075. Or pwede man sila no makapadala sa ilayang sulat or mag-email sa region6@owa.com.ph. Again, region6@owa.com.ph. So rest assured magahatag diri no sang igtalupangod ang ining ahensya sa mga pamilya sa mga overseas Filipino workers naton kay tinahangpan gid suno gani kay Director Moldes na hangpan nila kung ano yung sitwasyon subong sa aton nga mga OFWs dito sa bahin sa Turkey kag if ever nga may ara man sa Syria kag kung sa diin ini sila magadangop man sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno agud kati conjoint forces ang ining paghatag nila no sa effort or paghatag sang bulig sa sining mga nagakinahanglan nato ng mga overseas Filipino workers mas epektibo pagid ini siya bombot sami. Ari bala ato na pamatian ang pagpahayag ni Overseas Workers Welfare Administration Region 6 Director Riza Moldes. Sa subong adlaw, wala pa kita may nabaton nga request or verification halin sa mga himata sang aton nga mga OFWs gikan diri sa Region 6. Pero if in case may ara, director sa mga mapalapot mo sa mga pangayo at ibulig, nga mag-check tong ilangan ni mata, Turkey man or Syria, ano ang possible nga mabulig sa OWA? Diri sa aton nga talatapan, rest assured first, i-verify naton no, kung ara sila sa aton nga database, if ang ilang nga deployment is worker or not. But if worker or not, we are gonna work along with our Department of Migrant and Workers and the Department of Foreign Affairs to assist sa aton nga mga OFWs and their families santo man sa ila request nga ipalabot sa aton talatapan. Since wala pa man sa may nagpalabot rin sa mga himata sa mga dito sa Turkey kag sa Syria, pero di sa amon may nakuha kami sa information na may anak sa mga nadalahig wala na pila napatay. Anong dapat nga obrahon nila para nga makapangayot sila sa pulis? Mahimo sila nga magbisita diri physically sa aton nga talatapan or mahimo man sila mag-contact sa amon sa email or pwede man mismo sa aton nga hotline number. Pwede sila mag
magtawag sa 509-1075 or magpadala sa ilang request sa region6 at owa.gov.ph para aton gilayon nga maaksyonan kag matagaan sa igtalupangod ang ilang mga request kag palamangkutano. Ang mensahe mo, Director, sa mga pamilya sa mga overseas Filipino workers naton dito sa Turkey kag sa Syria? Sa mga pamilya sa aton nga mga OFWs nga nagatrabaho sa pungsod sang Turkey, nahibaluan naton kag naintindihan naton ang kakumat nga inyo nabatsyagan sa subong. Rest assured, si OWA kaupod sang Department of Migrant Workers kag iban nga mga sangay sang gobyerno ang magabulig sa inyo para maberipikar kag mapasiguro naton ang ikaayo sang aton nga mga OFWs. Kung mahimo, magpalapit kamo sa aton talatapan para kamo ang amon man nga mabuligan. Madamo gid nga salamat. Nabatian, Bombocham, si Regional Director Riza Moldes ang Overseas Workers Welfare Administration. So kung lantawon nato no sa data sang OWA sa kabilugan abi Bombocham sa bilog nga Pilipinas, ang mga overseas Filipino workers naton nga ara dito sa may Turkey nagalabot sa 248 Filipinos ang nagatrabaho dito kasi puyo na ya nagaista na ya dito sa may bahing lugar. Kasi ini nga mga pilason, ang mga injured nga mga overseas Filipino workers so nakadepende na ina kung wala iluyag nila mag-request for repatriation kaya actually mahikot ina sa bahing sa Department of Migrant Workers ang ining mga Filipino workers naton nga injured kung luyag nila mag-repatriate kag mag-reunite sa ila tagsa ka mga pamilya. So iga-repatriate ina sila Bombotsam upon the release na yan sang ilaya nga medical clearance Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report. Sa mga kabombo naton ti bukas man ang talatapan sa overseas workers sa Welfare Administration kung may mga inquiry kamo didto, no? Natuhoy sa inyo sining pamilya nga mga overseas Filipino workers. Hindi lamang kay sa Turkey kag sa Syria kundi sa iban man sining pungsod. Amo lang ini ang isa sa masubo siguro nga sitwasyon nga kung sa diin ti ang iban tama kanabaw ang ila sining paglantaw bala. Siguro there was a time nga nangin guilty man kita sina dire. Inang mga tinaga bala nga mayo na pangabuhi nyo kay may abroad ka nga nanay. Mayo na pangabuhi mo gali pre kay abroad siya sa wahon mo. Tingala ko nga ang bata ni Sang Tupad Balay na mundo halos kada bulan bag-o iya sapatos, bag-o iya bag, bag-o naman iya cellphone. Ti kay abroad ang iya sining ginikanan or may tiya ka tiyo nga abroad. Pero why naton gina lantaw sang mas malapad kag madalom kung anong butsilingon sang abroad. Kung anong butsilingon sang isa iya kung anong trabaho sang isa ka overseas Filipino worker. Ti mayo-ayo na lang abi kung ang amay mo, ang iloy mo, tag-iya abi sang isa kadako nga negosyo sa luwasang pungsod ti makahambal ikaw iya nga daw ayahay ang imo sini nga pangabuhi kay ga negosyo ti sila mo mga business man kag business woman ang imo sini nga iloy or ang iban sini mo iya nga himata. Pero kung maghambal kita nga abroad, kung maghambal kita overseas Filipino worker, amo ni silang mga tawo nga may yara sang handom kag dumot nga batakon ang ila sini nga pamilya sa kapigaduhon diri sa aton sini nga pungsod.
That is why nga bisan balabag sa ila sini iyang buot, masakit sa ila sini nga buot, ila sini nga ginugtom ka ginagwanta nga mabulag sa ila sini nga pamilya or sa mga pinalangga nila sa kabuhi, kag magpadulong sa iban sini iya nga pungsod, agod nga magtrabaho, makakita sang kwarta, nga sa nasiling ko na sarang nga makabatak sa kapigaduhon diri iya sa pungsod na Pilipinas. Tanan nga mga sakripisyo ang ila sini iya nga gin sufrer, ila sini nga gin agubay kagin agwanta para lamang nga mahatagan sang mayong buwas damlag ang ila sini nga pamilya. Mapatindugan sang konkrito nga balay, amat-amat, mapaiskwela ang mga kabataan sa mga mahambal naton abiti medyo mataas ang standards. Or sa hambalon tayo lang, mapaiskwela sa private school. Oh? Mahatag ang mga kinahanglanon sini nila sa ila sini nga pagtuon, mga gadgets dira, so on and so forth. Makahatag sang livelihood pagid sa iban si pagid nila nga kaparintihan eh. Kay ti may mga Pinoy abroad nga naglawig na dito, nagdugay na, nakapundar sang balay, tiyanhon mo kayang utod ya, way man sang trabaho. O, ginbaklan niya tricycle, nagbiyahe. O, ginbaklan niya sang isa ka unit sinisang salakyan, tapos nagbiyahe single unit operator, taxi. Kadamo lang sa mga istorya sa aton sini nga mga kabumbugin, kapitalan, abi, nagsagod ka baboy. O, pero ay kita kabalo kung anong sakripisyo nila nga himo dito sa tagsa ka matag adlaw. Nga kung magbatsyag sila sa nga homesick, magbalatian sila, sino ining masapupo sa ila abi o homesick iya ti. Bangod subong iya sa teknolohiya, mahapos na lang gawa bulngon ina. Isa mo lang iya ka-click-click dira kag pagpindot mo sang call, video call, or i-message, ara na yun. Pero ti kung maglabot sa punto nga mag-surrender ang ila sini nga lawas bangod sa trabaho, ti sinuayhan ang nagaatipan sa dito sa ila. May gabisita man bala kang nagapanuktok sa iya sini nga hulot nga, nay, tay, tito, tita, angkol, ante, nonoy, toto, inday, kainom ka na bulong, kapamahaw ka na. Tapos, ang iban sa aton sini nga mga kabumbudo, ginaabusuhan pa kung may ara sang overseas sa Filipino worker or may abroad sini iya nga miyembro sang pamilya. Ang iban sinadri nga mga kabataan ginahimo pa nga rason ti adun mo kay ginapabayan lang ko bisang akon sini nga iloy mo ginpabayan lang ko sang akon sini nga may naga-abroad to, binili niya lang ko kay tito, kay tita, kay lulo, kay lula. Ti maribildi ko Pero ti kung anong pangayoon niya ara man dayon. Sadto gani may nabatian pa ko nga mga istorya nga baho grabe pa pustahon si amo sini ba? Do wala punaw pa pustahon mo sa bulangan ba? No, ano negosyo yan aw? Why na sa negosyo? Abroad na iya asawa. Siya ya, big boss ang dating niya sa panahuran, pero si asawahon niya ato nagahapdos ang kamot
sa mga kimikal nga ginagamit para nga nusnusan ang iniduro. Lupasin siya sa mga nagakaon. Kag ang mentalidad pagid nga masakit, kung makapauli ang overseas Filipino worker, ang mga abroad, or bisan sa mga seaman pagani. Tapos pagpuli, abe, hindi magwa sa ila balay isa ka simana, or hindi man lang makapanghagad nga presyat-syat ta. Grabe na nang linibak na yun, yung dalok-dalok la si tawo. Naka-abroad lang prodo. Bisan na isa ka bilog, bisan isa ka botilya, nga berdo, hindi ka painom sa ato, no? Ikaw pa nang lain. Pero sila mayo gani sila kay gahulat lang ang dahon mo. Pero sila way kabalo kung anong ginubra mo dito sa luwas ang pungsod. Ara, ikaw abi, for example, sa barko. Nami pamatian si man, damo kwarta. Pero, sus Maria kagusip po, paniltig man ito tuktok ang ilang sining obra? Para nga ti ma-maintain ang barko nga ila sila ginasakyan. Siyado ka budlay sang pangabuhi. Kapin pagidbi ko mga OS ka lang, ordinary seaman. Bisan may puloposisyon ka pa eh. Kung ara ka paginabi iya sa engine, sa idalom, iban sininakon iya nga mga nagkilala nga mga naglawig sa engine nila nga ginatawag kung hindi cardiac arrest ang ila sini nga nangin balatian, ang iba nagburungol. Tapos pulawanay pa na kay may duty shifting man kamo sina. Why iya sang ayahay nga kabuhi ang isa kasima na? Tapos mag-abot diri sa pungsod na Pilipinas. Ti kay may ginapreparasyonan man na siya. Gusto yaman magbakal sa nga mga kagustuhan niya. Gusto yaman baklo ng kagustuhan sa iya sininga pamilya. Or may ginapatindog siya nga balay. Ti kung hindi iya ka mahagaran mainom or bisan isak bilog sininga tsokolate, wagin sa itunghol sa imo, lain pa na batasan niya. Ti kasakit pinsaron. Hindi bla? Ay dapat magluwas iya nga dapat ipabugal naton ining mga overseas Filipino worker sa ila sini nga sakripisyo. Ti dapat ini man naton ini pagabusuhan katulad kay Ma'am Rose Mariga. Pila kabilog sini nga mga hinablos niya, pati mga kapuhan niya, iya sini nga ginpaeskwela. Nakatapos na ang nagaakto karon nga spokesperson sa ila sini nga pamilya nangin pastor. Oh. Sa aton sini makabumbo. Tibisan iyang ini siya ang nagpadulong sa iban sini nga pungsod, ang mayor sa gihapon iya nga tinutuyo sini nga mapaeskwela niya ang iya sini iya nga pamilya. Hinablos siya, apo niya, o kung sino pagida nga mga parinti nila nga sarang niya mabuligan, nagpadulong sa luwasang pungsod, nagtrabaho didto, ti hindi mo man mapakta ng swerte sang tawo karon. Kaya mo ning natabo sa iyaw, bangod iya sa isa iya ka trahedya, nagluntad ang linog, ti wala siya makagwa, napilpilan kaginbawian gid sang kabuhi. Pero samtang ini siya ang nagakabuhi sa aton sini nga mga kabumbo, kag bisan waay na siya subong, forever thankful iya ang mga tawo nga iya sini nabuligan. Kag ti wala man nag-abuso sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti amo man gani ina dapat iya ang paglantaw kag pagprotekta sa aton sini nga gobyerno sa mga overseas sa Filipino workers. Do nahamot man ako iya sa nga nagligad lamang ni nga dumay patigayon sini nga hearing to, no? Kay sang una makabati lang kita iya sa nga nagataas ang tingog, intense ang debatihanay, kung may mga dalagko sini nga isyu mo. Pero kung
sitwasyon abing isa ka senador, may ginahusisa siya, tapos do nagapangakig, naga-emosyonal siya, do sadto do hindi na naton gani iya gawa makitaan. Pero do nag-uso na ni subong since gati ara na dira si Senator Raffy Tulfo nga masami nagapangakig, no? Masami iya gusto niya ano gid mo? Kung sa ano pabla labuton niya gid yang dapat na labuton kag pasabton ang dapat iya nga may salabton. Nakibot man kita iya nga do for the first time nakita ta si Senator Villanueva. Oh, nga do nangin emosyonal man to sa husisa to sa recruiter ni Jollibee. Jollibee, ano ganing pilido yan na? Bombo Omel? Ranara? Oh. Ati, nag-ako man gani to ang bata sang amo niya, nga ginlugo siya kaging patay, pero lantawa bala ko anong paumpaw sang gobyerno, hinatagan lang tong amaya sang picture ni President Bongbong Marcos, nag-yuhom-yuhom na dayon. Oh, tsunami, oh. Oh. Tiyan mga overseas Filipino workers, mas nagakaangay iya sang mas maayo sini nga pagtamod nagikan sa aton sini mo opisyalis ang gobyerno. Oh, di may mga Department of Migrant Workers naman kita, so on and so forth, damo sa mga insya sa gobyerno. Tati dapat nga akto sila sang nagakaangay man Kaga kung may mga bululigan to dapat man sininila iya nga buligan. 30 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalikta sa ipabombo mo segment punong barangay. Sa isa ka barangay dira sa Banwas ang Dueñas, ginpabombo, ini matapos nga tinukapan niya tinukapan niyang bana sang babae nga ginhambalan niya nga mabaylita pero nagpamalibad. Yang bana to pamangkot man lang kung tani nga ano to natabo. Why na kuno damo pa yung istorya. Sandig sa aligasyon sang nagpabombo, tinukapan lang kuno yung ilayon, tikunti buka to ang ilong karon sang bana. Kag istoryahan naton 170,000 pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa isa ka high value individual sa Barangay San Juan sa distrito iya sang Mulo. Kag ang mga operatives sang City Drug Enforcement Unit kag Intelligence Unit sang Iloilo City Police Office gin paidalom sa surprise drug test. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa aton nga mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Avancenia Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight,
malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. I-check naton ang linya ni Bombo Rodjane Los Bañas Galiarde.
Inumay kantanan sa pagpabombo sang isa ka asawa sa natabo sa baylihan sa isa ka barangay sa Dueñas sa Iloilo. Nga kung sa diin suno diri iya sa tagpabombo, nga ara sila kuno sa baylihan. Ginpalapitan ini siya ni Kap, kag ginambalan nga do mabayli kita or something nga baylihan ng upod ko. Ti isang nagpamalibad kuno ining babaye, binuklas niya ginbutong ni Kap as per allegations. Kag dito sang nakita sang bana, nagpalapit ang bana nga mangusisa kun tani, tinukapan gilayon. Ti kunti na naglitik na buka ang iya sining ilong sandigman sa mga pakita diri sa Bombo Radio nga mga results sang medical examinations. Sa bugo sini nga pagpatpat sang ipabombo mo segment, yari si Bombo Rojane Los Bañas Gallarde. Bombo Rojane, sa report please come in. Nagpabombo ang isa diri ka asawa matapos nga ginatapongol sa nga ila sini nga punong barangay dira sa may barangay Bugtungan na Dueñas sa Iloilo. Ang natabo diri sa aton sini nga mga kabombo sa Enero 21 kapiyastahan sa nga nasambit nga barangay. Ang ining mag-asawa ara sa diskohan na Bombo Cham kag syempre kung disco gani may sinaot da nga nagakatabo kag dugay-dugay may ara nga sweet music na Bombo Cham. O galing ang natabo dire ang iya sining or samtang ini siya ang nagatindog kay natapos na to ila sining disco kag dugay-dugay sweet music na gin-approach ini siya sa nga ila sining punong barangay dira sa may Bugtungan na Dueñas sa Iloilo nga si punong barangay Danny Pedregosa. Bali ang iya sining pag-approach ni siya golpe lang gid nga ginabutong bala dala agbay Bombo Cham sa taga-reklamo. Kag by the way nga aton sini nga na taga-reklamo ang nagpabombo diri si Dailena Pedregosa, 23 anyos, sa nga nasambit man nga barangay. Ginabutong siya ni kapitan dala agbay kag ginhambalan nga i-diskoa na ito ang friend ko, hambalya. Ang nasiling nga friend ya, ang isa man ka punong barangay sa pihak nga barangay sang barangay Bita Dueñas sa Iloilo, Bombo Cham. Tiyan mo na to hambalya nga gusto ni kapitan ya nga atong tagreklamo diri nga si Dailena Pedregosa apisar nga may bana na ginambala ni kapitan nga dala agbay nga diskohon mo ang or anon mo bayliha to anay upod ko. Baylihan na ito ang friend mo na ang term. Friend ko nga kapitan sang barangay Bita Dueñas sa Iloilo. Tigolpe lang gid gintapi sang tagreklamo ni ang kamot ni kapitan nga ginambalan niya hindi ko yakap pambalya. Karon kay nakita sang bana nga daw golpe lang gid ginbotong balay asawa sini kag ginagbayan kag kun anong ginhotek to nangusisa tani makadto kay kapitan kag mangusisa kung anong ginhambal sa asawa. Pero sang nagapadulong pa lang, way pagani 2 ka metros ang antad, ginatapungol gilayon ni kapitan ang iya sining bana nga si Winifred Pedregosa, 31 anyos sa nga nasambit nga barangay dira sa Bugtungan na Dueñas, Iloilo. Rason nga ang ining ilong sa nga iya sining bana ay sus ang tulaan diri Bombo Cham na gid na utod kag dalom ang pilas bisan isa lang gid katapungol pero madalom ang pilas kay may singsing ni ang kamot ni kapitan or ni punong barangay isa sa rason na diri nga nagadulot gid to bala kag damo nga dugo ang nagaguwa sa iya sining ilong sa nga iya sining bana. Dito kag nagpa-blatter sila, tapos pa-blatter nagpa-medico legal sila, kag gusto nila ni nga mag-file gid sa nga kaso against diri sa kaya kapitan
Dani Pedregosa. Pang ginapahayag diri isa pagid sa rason nga nagapabombo diri sa Bombo Radio ang tagreklamo kay hindi sila pagtagaan sa certificate to file action bangod nga ti isa sa rason diri ginapabuyan-buyanan para ma-expire na lang diri ang ila sini nga blatter kag iban pagid diri nga mga records diri para nga hindi tabo diri nga maka-file sila sang kaso kag nga ila sini nga secretary sang barangay hindi man maghatag diri sang certificate of file action kay kada hearing wala man naga-appear diri si kapitan or punong barangay Dani Pedregosa sang barangay Bugtungan na Dueñas Iloilo. Isa sa mga rason diri nga nagapabombo ang asawa. Pamatian nato na diri si Dailin Pedregosa ang nagapabombo diri sa Bombo Radio. Gusto ko madasig ang responde ma'am sang amon kaso kay ang amon barangay hindi maghatag sang certificate to file action. Sino ang inyong nga kasuhan? Si Barangay Kapitan Dani Pedregosa. Anong natabo haw? Kay isang gabi isang piyesta namon dito ma'am, January 21, 2023. Ginbutong ako ni Kapitan Dani ma'am. Padiin haw ang natabo? Sa barangay hall namon ma'am, sa barangay Bugtungan, sa diskuhan. Ginbutong ako ni Kap ma'am, kay babayli niya ako sa migo niya nga ma'am, nga kapitan ma'am. Ano gid ginhambal ya? Bal niya, baylihato ang kapitan sang barangay Bita. Ginbutong niya ako ni kapitan ma'am, kag ginagbayan niya ako, kag ginhambalan niya ako nga baylihato ang kapitan sang barangay Bita. Tanong sabat mo? Naghambal ako sa iya nga hindi ako kap. Tapos ginkuha ko ang iya kamot nga nagagbay sa akon, kag naglakat ako palayo. Sang nagbalikid na ako ma'am, nagpalapit gali sa iya nga akon bana para mamangkot sa iya nga ano tong ginhambal mo sa asawa ko. Pero sang pagbalikid ko na nakita ko na nga kinaptan niya na sa bayo kag sinumbag na niya. Sinong ginsumbag? Ang bana ko ma'am. Oo, sa di niya ginsumbag. Sa itsura ma'am, ang igo sa idalom sang nawala niya nga mata ma'am. So anong natabo ay pag sumbag to ni kapitan? Pag sumbag niya ma'am, ang bakon bana nalipong nadulaan sa sang animo. Kay damo nga dugo nagwa sa iya ma'am. Dason gindala siya, gintambagan sila sang mga kagawad kag tanod, kag gindala siya sa ospital, kag nagpa-blatter sila sa Dueñas MPS. Anong rason gidto nga ang ginsumbag imo nga bana? Ano pangimon bana mo kay nakita ya nga ginbotong kag ginambalan? Oo ma'am, nagpalapit sa kay Kap mamakoton niya tani kun nga ginbotong niya ko kay nakita niya ma'am nga ginbotong ako ma'am. Di pa baylin niya ko tuya sa migo niya ma'am nga kapitan. Di nagambala ko nga hindi ako Kap, naglakat ako dayon ma'am. Di nga mabayli ka man tani aw. Hindi kuya ma'am, kay hindi manami mga mabayli pa ko kay syempre may bana na kuya ma'am. Bomboro Jane, Pedregosa ang ginareklamo, ang nagareklamo, Pedregosa man, mag-ano ni sila? Malayo na kuno Bombocham nga paryente kay tapik ni ang taga-reklamo. Daw hindi malayo na nga paryentehanay sila. Pero kilalahay sila ni Kapitani ang bana sinikag ang si Punong Barangay bisan na siya man kilalahay man sila. Ugaling kay sang natabo to kay ang sitwasyon nakainom si Punong Barangay Dani Pedregosa kag ang iyang pang lakat na magpanaw bala maglakat naga-ikis-ikis na ti iba na guro ang pananawan imbes nga may bana daw dalaga gid sa mataya ko nakainom ang tao di bala Bombocham. Depende kay ako ya kung wala mo na agyan. Kung makainom ko ya, nagatulog ko ya dayon mo kay ginatuyo ako ya. Ate mo na yung mga mabuot nga nagainom. Gasanag ya mata ko kung siyempre way ko kainom kay normal akon pananawan. Oo. Sanag ya mata ko Bomboro Jane niya accurate pa ni kag masaligan mo pa ni. Kabalo ka naman niya. Pero ng iba niya hindi makontrol. Abi kung nakainom, Bombocham, mga pananawan nila, balang may mga bana na. Abi nila kung grabe, sexy. Una mo yun man nga paglantaw, pakita bala Bombomel, ang isa ka picture to nga si ma'am lang, ang nagareklam na, tido dalaga, hindi pag man balano hindi na may bana na may bata na ni sila. May bata na sila. Tido hindi gani balano no? O bala do hindi kung ako mag lantaw pa ya, why ko abi kabalo nga kung matsyag ko pala fourth year college, graduating pa lang ni. Gani, o kung naga-OJT abi. Hindi bala Bomboro Jane? Oo, mo man nakahapon or ang
pagkadto diri sa nga taga-reklamo, Mm. hindi man halata nga may bana na ini. Pero ti kilalahay man sila ni Kap na tingala siya gani nga amotang pag-approach ni Kapitan nga may bana na siya nga ipabayli pa siya dito sa iya nga friend nga Kapitan. Kay kadamo man sa mga dalaga da sa ilang nga barangay Bombocham. Yes. So galing kay ti nakainom diri si Kapitan, kapin pa kong ginainom lang nagapanipa na bala Bombocham, grabe ginahalit ya mo. Kay ti pananawan mo kung kaysa Doon mo man ang ginainom ko, wala man. wala man. Ati kay Mayo kaya mag-control. Oo. May araya iban nga ti kon kaysa lain na gidman Bombocham. Di ba lang sa diskuhan ni may mga una na blang music isa nga halos na nagasinaot. Oo. Amo na din sa sweet music di ba amo na yung mag-partner laki Tukar na bi, Rasputin, di gani Jupay. Ala, sadyagin. Pero gulpiada lang ma-sweet music, abi na yun. Oo. Sweet music na to ang pag-approach ni Kapitan kay may gani ning may mga bayad-bayad na honorary dance. Bombocham. May amo to ang hambal sa nga taga-reklamo nga gusto kong tani ni Kapitane nga man iya nga friend nga punong barangay sa Pita Dueñas. Anong hambal ni Kap na palabot na kuan na bahin si Kap? Actually gina-approach siya nato na dire para sa patas sa dire kay ang panawagan kaga complaint sa section sa Bombo Radio patas niya magdala sang isyu Bombocham para nga mabatian ang iya nga side kag willing man magataga diri sa nga iya sini nga side ang punong barangay tuhoy sa natabo dire. Pero maliban na sina Bombocham may dugang pagida diri nga pahayag ang tagreklamo nga si Dailena Pedregosa kay ang iya gid nga gusto diri ga pangayo siya bulig through Bombo Radio nga matagaan sila sang certificate to file action para nga sa kasubong sini nga mga akto sa nga isa ka opisyal sa nga barangay matagaan sila man sang sang hustisya sa natabo diri nga waay san sala iya sini nga bana nagastuhan pa sila kay pila to ang ilang nga nagasto para lang gid nga matahi to ang ilong sa nga iya sini nga bana. Pamatian naton liwat ang dugang nga pagpahayaga diri sang tagreklamo. Si Kapitan nga sinumbag gid imo bana. Na siguro ma'am nahuyan sa tubala siya friend nga Kapitan nga syempre ginambalan niya na tuguro nga sige pangitaan ta ka sang partner Di tapos pag-approach niya sa ako nagambal ko nga hindi. Amo to nga pagpalapit sang bana ko siya abi niya siguro kun mangaway. Wala sa kabalo nga mamangkot lang tutani kun nga ginagbayan niya kuya ginbutong niya ko ginambayan. Ti nga kadamo man sa mga dalaga da sa inyo nga barangay nga ikaw nga may bana ikaw gid ginhambalan ni Kapitan nga baylihon iya nga friend nga Kapitan man. Ambot sa iya mama kadamo gani dito mama nga ako giniya ginakita dito So nung natabo na after sadto nagpa-blatter kamo. Tapos nung nagpa-blatter kami ma'am, ang akong bana nag-critical siya ma'am, nag-200/100 iya dugo. Nagtaas-taas iya dugo ma'am, nag-high blood siya. Indala sa namon sa pototan, nagambalang pototan nga mangita kami sang ENT kay hindi siya makaginhawa mayad. Ginpa-check ang iya ilong sang ENT doctor sa Western. Nakita didto nga nagkipot na ang buho sang iya na wala nga ilong ma'am kag ang mga tulan didto gali na bali na. Amo to nga hindi na siya makaginhawa mayad. So, surgery ang iya ilong. Kag nagpa-CT scan kami, ma'am. Nagpabombo kami, ma'am. Kay gusto namon nga mapadasig ang kaso, ma'am. Kag gusto namon matabo. Nga mahatagan gid sang hustisya, ma'am. Kag gusto namon pabaydan sa iya ang danyos nga gindulot niya sa amon, ma'am. Ang damage niya, ma'am, mga 25,000 Ang pagpabulong pa lang na namon sa iya. Nabali, nadunot ang mga magagbay nga tulan sa iya ilong. Ti kay isa lang to sumbago ni Kapitan amo gid na ang impact sa ma'am, kay syempre malapit ma'am ginaptan niya malapit lang gid ang ila distansya. May singsing siya ma'am, amo na nga napilasan ang akon ba na ma'am gamay lang pero damo ang dugo. Madalom ang pilas amo na. Ti sino hindi maghatag sang certificate to file action? Si Barangay Secretary ma'am hindi maghatag sang certificate to file action si Gemma Aranyador. Nga ako na anong rason? Kaya mo na hambal ni Kap, hindi ko na maghatag sa certificate of file action kay tapuson gid ang 3 ka hearing. Tinatapos na ang 3 ka hearing? Isa pa lang tani kagapon ma'am pero wala man sila nga duha nag-appear. Kag gusto gid nila tapuson ato ma'am kay ma-expire na to amon blatter ma'am kung matapos to hindi na kami maka-file sang kaso. So anong rason diri nga ginapabuyan-buyanan nila?
Ti, gusto nila guro ma-expire, ma'am, parang hindi na kami makafile. Amo na. Nagpabombo kami, ma'am, para nga mas madasig ang para nga mahatagan kami sa certificate to file action. Kay amon na lang gid na ang kulang, ma'am. Kay na-file na sa judge ang amon nga, ano, ma'am, reklamo. Hubog si Kapitan sa natabo to ha. Oo, ma'am, hubog siya, ma'am. Hubog siya, ma'am, nga nagaikis na siya maglakat. Amo na, ma'am, kung hubog siya, kay hindi na sa maglakat, gid tadlong, hindi siya tadlong maglakat. Nabatian na liwat ang dugang nga pagapahayag diri sang nagapabombo nga si Dailena Pedregosa. Bantayan mo na buwas nga adlaw or sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo ang sabata diri ni punong barangay Dani Pedregosa. Bantayan gid sa nga aton sini nga mga kabombo kag kun ano nang natabo to sa nabali nga tulan sa ilong sang sining iya sini nga ginatapungol Bombo Champ. Di ko na mo ni katahom ang sweet music nga matukar. Sige, Sus, bisan ako guro mang dawhat man ko sa nga dalaga to nga bailihon. Bumumel pa ba't sila bala? Amakon mo na. Ti pagkabati ko sinaya, matindog ko na dayon. O daw mangita ka dayon pares nga bisan may asawa daw. Hindi mo Matindog ko na dayon. Kay way man niya Malaysia kung magbaili ka man lang mo. Di ba? Gina-appreciate mo nga matahom ang ambahanon. Ang imo siniya para nga ma-enjoy mo ang ambahanon nga katahom ang nagatukar. Tapos may ginabaili-baili ikaw dira nga kung wala man lang iya sa Malaysia, way man na iya sa nga kontrat simpo. Tapos siyempre maayo ang pag-approach mo sa babaye Bumburo Jane. Ikaw abi bisan dalaga ka pa, agbayan ka lang kag buklason, tapos ang balon nga bailiha to na yung kapitan sa ngamuni. Siyempre mangindi ka man, di ba? Pero kung ang approach nimo maayo, ako gali si ano naman nga ngalan nga miton ta, ako gali si Dan? Dan? Ako gali si Dan, pwede ka baili sa imo? Di ba? Una-una na mayong gabi ka, mayong gabi miga, or mayong gabi sa isa sa pinakamatahom nga dalaga nga natupan sang akon sini nga mga mata. Ako gali si Dan. Luyag ko ginta ni ikaw, nga bailihon, pwede bala? Mga wamo tani, bala na Bumburo Jane? Oo. Pero kay hindi nga agbayan mo lang imo kag buklason, sus Maria kag usip po. dason kita pa sang bana. Siyempre kung ikaw bana sadto, katuan mo gid kag nga agin buklas toya kag may hutik-hutik pa. Hindi man na pwede mag amo sina, no? Kag kung nasaklaw man si Kap abi, no? Kay kapitan siya, gimbalibaran siya. Siguro nasaklaw man kay hindi mayong pag-approach ni Kap kon pamatian ta ang tagreklamo. No, pero matian ta ang matian ta ang rason man niya ni Kap ang iyaman sining nga bahin para nga klaro sa tanan na Bumbo Road Jane, no? Pero sa mga lalaki, sa mga bailihan, no, ang tip ko sa inyo sa mga nagapamati subong sa mga kabanwana na kung gusto ninyo magbaile sa dalaga kag sultiro kamo, ang pinakatandaan nyo gid, ang labing importante sa tanan, wala ikaw nakainom, kag siyempre kapaligo ka man Kag humot. Oo. Kag pwede ka, antes ka magsulod sa bailihan, no? Kung nakakaon ka na to, karon balot sagwa, siyempre pulawan mo. Nakaon ka na to balot, kung ano pa to mga chicharon to. Buro bakal ka man da sang inang makahang at suwingga mo, kung makahang nga dulce bla. Kag imnan mo anay tubig, pero pangalimugan mo anay, tapos ka na mo sang dulce. Para nga ang ginhawa mo, hindi ba sinamak? Bumburo Jane. Namanaya man bla nga paghambal mo nga mayong gabi. Yung isa, kung kulbaan ka, doon dalagin hawa pa nga daan mo. Mayong gabi, paghambal mo pala. Intro pa lang karon ikis dati hindi ka na ka padayon pa, Rog. Amogeda, Bombo Champ. Oo. Kag mag-approach ikaw sa babae, dapat ipakita mo man yang gentleman ka, kag ginataha mo siya. Kung magbalibad siya, pasalamatan mo man gyapon.
Pangita ka naman to sang kung sino dira ang pwede nga mabayli eh. Oo. Hindi bla? Mumuro Jane? Yes, Bombo Cham. Sakto gina. Dapat sa mga soltero mag-approach humot sila Bombo Cham, hindi amoy Sa mga sultiro, whiskey or ano. sa mga sultiro, para nga permi ka mo makatiro. Stay pa. Na, Para baka permi ka mo makabayle. Amo na ang mga tandaan nyo, dapat ang ipakita nyo gid sa inyo ginatanyagan nga kung pwede magbayle, ginahagan nga magbayle nga may pagrespeto man bala kag hindi nga do ang pagkabig nyo sa mga babae nga balastuson na Bombo Rojane. amo gid Bombo Cham. Kag sa mga babae man kung kadto man sila sa muna nga mga kaladtuan, bayo man sa nga eksakto nga wala kulang bala Bombo Cham. Oho. Kay kun kaysa nagaingat man ang mata sa mga kalalakihan, makita nila ang mga pamayo sa nga mga kababaihan, mga dalaga da nga nagakadto Ti subong sa grabe na nga daan. Grabe na nga daan Bombo Rojane mag bayo-bayo subong nga mga kababainan. Pero din gani ito iya nga barangay atong sinilamlasang damlag lang nga mayara sila yasang clothing ano ganito? Sa diin to gani? Sa dingli man to no? Sa dingli to ya gali. Mayara sila yasang restrictions to. Bombo Rojane. Tiya mo na yung mga dapat. Tinukuan to bala mo, digli. Oh, tinukwan, Oo. dingli. Na amo na iya. Ti ang laki da kadto sa baylihan ti medyo long sleeve ka man pero nipis lang. ang long sleeve nga imo nga suksukon ti simpre nang nipis-nipis man o pulo kada be o kon inang may kwelyo bla. No? Tapos o t-shirt bi nga basta presentable man bla tsura mo. Oo. Hindi nga makadto kato imo iya nakaluab ka lang. Tapos gisi-gision pa imong dilargo ang piyak mo nga smagol bitas pa. Kung gusto mo nga pag-approach mo sa dalaga nga baylihon niya ka, masunod bala dayo na ayos-ayos ka man kag pa humot-humot. Kaga dapat pamangkuton gid kay kon kaysa ni mabalaan may mga babae nga hindi mabalaan nga may mga asawa na or bata mo pamangkuton nanay kay karon basi dito sa unahan bala ga bantay yabana. Kag nakita to karon nga ginbutong to, hindi magpasugot, ginharas mo pagid kag butongon dalon sa tunga ti kundi lain pa kag hatag pa sang inaway Bombo Cham. Amogid, ti ano lang pangalipay lang, enjoy lang, as long as why man lang sang problema, mayo man ning mga binayli-bayli ni sa barangay, gali kiti ang pulaw lang sina dire kung willing man lang ya magpulaw, bantay dira ang mga barangay official, mga barangay tanod, para iya mapasiguro nga malinong nga mataway ang binaylihan ay ti wa gid question na Bombo Rojane. Amogid Bombo Cham. So muna, kuha na leksyon sa aton sining nga mga kabombo. Ikaw ga bayli-bayli ka man sa una? Palagid ko ni kaagi, sini kay gina-stricto kami, hindi ni pwede. Why? Araw-araw. Why kay gid katapak baylihan? Wala. Hindi na ko mabae sa. Kadlaw gid kilala mo, Bombo Cham. Sino nga kilala ko? Terminin sa diskuhan, si Mame. Si Mameng? Oo. Ara na si Mameng sa tupad mo? Oo. Gapangayaw pa na iya baylihan niya? Gani, kalabot goro sa diin nga kabanuhanan. Piyak-piyak pa na nga baryo to, suway lang na siya ya. May kilala gani ko nga bisan wala sweet music, grabe ya sa sound sa likod mo. Habang ano ni man, may mabaskog sa likod haw, gali ang bagya Bombo Cham. Kilala mo? Di na ko magsugpon kay kung ano ko masugpon ko basi kon ang mga baskugan pagid ang maguluwa. Hindi na lang magpadayon na. Pero balaan mo Bombo Rojane kung anong pinakanami nga mabatian pagkatapos ang binayli? Ano? Ang pamalo sang manok. Ano naman na? Balaan mo na na kung anong pamalo sang manok. Hindi na napagpadayon na, maluoy ka. Kaya wala na sang kamatuoran. Sige, Bombo. Antes ang pamalo sang manok, dapat malino nga na natatan. Maano pa na Bombo Rojane mo?
Maano pa na? Ano ganing tunog sa kurenga? Nama? Nga may mga kuring na iya. Maingaw pa na ang kureng. Oh. Hindi pala, Rods? Nga may mga kuring na iya. Dumduman lang sang kilala mo. Gin-share yan lang sa akon. Tapos ikaw mo karon na. Sige. Sige, sa aton mga kabombo, bantayan na buwas ang dugang update. Tuhoy sini, kag ko na ano naman, ang side ni Punong Barangay Danny Pedregosa sa sining natabo nga pagtapungol niya sa isa man ka iya sini nga mga pumuluyo dira sa maya na sambit nga barangay. Nagikan diri sa panawagan kag complaint section sa Bombo Radio Iloilo ini si Bombo Jane Los Bañez Galiarde para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay da Bombo Jane Galiarde. Ang blatter report wala nagaka-expire. No? Kag pwede gid ya makareklamo kay ang pilasang biktima may mga nagkalabuka sini iya nga tulan niya sa pagka-insindiko ti pwede na ma-charge sa physical injuries or basi pwede pa na sa grave physical injuries. Ano pa ginaganing iban sina nga pwede mapasaka, no? Hindi ka mo magpati-pati kaga sa Dueñas PNP, tudluin nyo man ang mga pumuluyo kung paano maghikutar. Pero kung padayon sila nga magpabuyan-buyan, sino nga yung pangalan sa tagreklamo, Bumbomel? Ang sining first name, no? Sa kay Ma'am Dailin. Ma'am Dailin, kung magpakatig-a sa gyapon, nga maghatag sa certificate to file action, no, ang pulis to pabuyan-buyan man ari lang og gaanta ka ideya. Amo sini. Para iya sa mga barangay official pati ng barangay secretary, pwede mo gid ini sila mareklamo sa DILG. Now, pwede mo man ini mapasaka sa Office of the Ombudsman. Pwede mo na sila makasuhan dira. Ti na administrative case while abot sang criminal case pagid. Kay ti dako ang samad sa imo bana. Sabay naman iya sang pulis, gapanginam-kinam si Attorney Joseph sa Celis subong sa mga kasubong sinibala pulis nga mas ginaapinan ang mga obra sang sala sang sa mga dapat bululigan. Gapanginam-kinam to kalalaway na guro subong si Attorney Jong Celis to pamati diri sa aton nga kung magreklamo kamo, pwede gid ina. Amo ning mga initial steps ninyo nga sara nga mahimo. Ma'am Dailin Pedregosa kag sa iya sini nga bana. If ever nga ti pabuyan-buyanan kamo, pro palagyuhan kamo dira, no? Pwede nyo gid ina mahimo kag makapalapit sa mga talatapan Department of Interior and Local Government, no? Pwede kamo una na makapalapit sa inyo sining Municipal Interior Local Government bala o kung hindi gani sa Provincial DILG sa aton sin mga kabombo, pwede man kamo makapalapit iya sa Office of the Ombudsman, no? Kag sa bahin niya sa kapulisan, sa aton sin pwede gid kamo diri maka-approach anytime, no? Basta hindi lang iya masako kag kung medyo masako-sako man si Attorney Celis, i-refer ya ka muna sa iya sini nga mga investigator dira sa Napolcom sa aton sini nga mga kabombo. Ilapaw nagkikita sa latin iban sini mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sini Manusem Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina,
renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho.
ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential. Sa inyo tanan mga kabombo, hello and welcome diri sa kahapon lamang program. Oras naton 14 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. 4 days to go and it's already Christmas. Heart na ang aton nga background. And ako I just realized, no, Valentine's Day mode na gali ako. Naka-red na kuya. Sino pag na naka-red? Alsa ka mo. Well, anyway, good afternoon. Appear kita. Sa sining hapon, sige, apo noon naton. Sa mga nakaka-in love ng mga istorya and something, no, that would really make us smile. Mga istorya nga nagikan sa aton nga mga letter senders diri sa kahapon lamang program. And as I was saying yesterday, pwede gid, no, nga makashare ka mo since it's gonna be Valentine's Day next week, February 14. Pwede gid, matamati nyo na daw ang inyong mga love stories. I-share na diri sa kahapon lamang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga in love dara, stay in love. Sa mga single, so what? Stay happy and stay beautiful. This is Tita Regine welcoming you sa Friday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang. Ari na ato ng bahanon from Adrian Vicencio. Kiss broken hearts goodbye. Good afternoon. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn the rims.
falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. His broken heart goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Kiss broken hearts goodbye. Say hello to love, especially, this Valentine's Day on February 14. Anyway, this is again Tita Regine. Kagini ang kahapon lamang program. 21 minutos na makalipas ng alas 2. And yesterday we left off with the part 2 ng story ni Miss G, her 22nd story para diri sa KLP. Thank you sa mga pictures. Sige, i-show nato ni Naliwat, ha. She's been telling us, si Miss G about sang iyang mga nangin employers / business partners kung ano ini kanami ng mga tao, especially ini sila si Ami and then si Ana, especially ining si Ana nga according sa iya daw wala gid siya isaway kanami namin isang batasan kag daw halos siya lang gid ang ginapasundan. Well, anyway, padayon na naton sa sining nga hapon ang aton nga pagbasa sang istorya diri ni Miss G. So, dear Tita Regine, fast forward, Tita, November 2022, nakakita naman si Miss Ana sang new business partner / friend niya nga taga North. Bale, si Ana, taga South, Tita. Ang name sang business partner niya, Tita, si Mr. Andrew. Kag-recommend naman ako ni Ana sa iya. Bale, si Andrew, Tita, professor sa Isaka University sa Hanoi, kag may English Academy man siya nga iya, kag iba nga programs. Sa gin-introduce na ako ni Ana sa iya, Tita, okay nang kami. Hasta nga naghimo na ako sa group chat namon nga tatlo, kag nag-talk about sa project, hasta nga natigayon kaluyan.
Medyo na-stress lang ako sa umpisa sa hiring process kay medyo disappointing ang performance nila sa first month, but now it's okay na tita. Ga-cooperate na mga teachers, ga-follow rules kag mga butana na. So sigano makatilaw sila. Joke. Bali tita, more ako di sa pag-manage sa mga teachers kaysa pag-teach sa amo nga project. Gamay lang ginkuha ako nga students kay mauti ang mga parents sa North tita. May pagka-Chinese man batasan. So what I like about Andrew tita, kay Christian siya, kagapati kay God. Very understanding pa tita. Mas kalmado sila nga duha ni Ana paglabot sa management. Chill lang na sila nga duhaya. Ako lang ang may pagka-strikta kag suplada. Haha. Pero importante, gaintindihanay kami kay okay gid amon relationship tita. Bale, it all started sa recommendation tanan kay sa kaluoy sang Dios na tigayon gid man. But of course, I know life is full of uncertainties no matter how stable things are tita. Things happen unexpectedly and I don't know how long these projects will last. So I still keep on striving, working hard and finding ways on how to make my life better and worth living. And also, para nga labuton ko ang mga ambisyon ko sa kabuhi and to fulfill my heart's desire with God's help. Asa na lang diri anay tita, kag migin apid ako diri nga mga pictures, ang sa part 1 nga story, amo ni si Ami ang may payong. Ang may payong kuno kag ang nakakalo. Okay, pangitao nato rin na. Amo na si Ami ang isa sa iya nga mga business partners. May payong kag nakakalo. Alright, that's beautiful si Ami. Tapos, ang sister niya nga si Miss Ivy ang nakatoga kag nakadress. Yun. So, mag-sister sila. Tapos, sa part 2, ang naka-red, amo na si Miss Anna. Yes. Ka mga yang pa, no? Kagang lalaki, muna si Mr. Andrew. By the way, tita, ang story ni Miss Chen, tingoan ko tapusan this month, ha? Kay now, super sako gid ako, tita. Kay tama ka loaded schedule ko. Pero pungkuan ko ni, kag watch liwat ang recordings ng klase namon about sa kasaysayan niya para masulat ko. Naumpisahan ko naman to, Kag by the way, tita, kung masend ko na ni before February 23, just skip my 23rd story. Kung mauna ang 24th story ko about kay Miss Chenta. Ha? Please, salamat yun. Okay, sige. So, I guess, kita ko na to siya, 24th mo. Thank you so much for reading, Tita Reg. May God continue to bless us. Hugs, love, Miss G. Thank you sa imo, Miss G. I know in your busy schedule, ma-insert mo pa, no, ang pagsulat diri para sa KLP. Hamba ko gani, I was kidding yesterday, saying ko ganing ka siguro for 100 stories. That's a record to feat, no? Dari sa kahapon lamang program, but what the hey, sige, go! Ako basahon ko man lang, mga stories, kag nagakalingaw man kani. So, thank you so much, kids, sa imo, Miss G, for another story nga imo again send sa amon sa sininga hapon. Sige, agi na take note kong imo mga instructions regarding sa mga schedules. And I just hope na hindi ako malipat, kag hindi kita mapalpak. Alright? Oras naton, 2:26 na sa hapon, kag luyag ko diretsohan. Inisulat diri ni Morningstar, aka TNT WK. Remember him? Tuka ng tuka, walang kain. Kung di ka magsala. This is what TNT WK means. And this time, may another story siya, and si Morningstar naman siya. Pero siya, sa gihapon si TNT WK. Dear Tita Regine, intro ibo. Wow, bonjour, bon après-midi, tita. Hala, ano ini nga mga languages ini?
Alo cava, tu vas bien, et le auditeurs. Okay, may lang kay ti, may translation. Good day, good afternoon tita, hello, wishing you good and your audience. Pasensyahan mo lang ako ha, morning star, kung mga sala-sala ang ako nga pag basa sa imo diri nga mga again pang send sa aton diri nga mga panamyaw mo kag mga language nga gina-share mo diri sa aton sagad ka nagali ha sa sini nga mga languages ti salamat gid kabay mamamatunan kami sa sini nga hapon. Tapos ko anom ka tuig as public servant sa Papua New Guinea, bale duha ka employment contracts kag naka-establish gid man ako sang friend network sa amon nga department. Balan mo tita, lain-lain nga mga nationalities ang nagapadalagan sang system nila. Kag sa amon department, may Aussies, New Zealanders, Americans, Britons, Indians, Romanians, kag anom lang kami nga Pinoys. Sa taas namon, assistant secretaries, deputy secretaries, may ara pa kung pila ka first assistant secretaries. Kag sa level manamon, laban gid puti, kag pipila nga putim man. Sang last ko nga attendance sang budget review sa headquarters sa Port Moresby, kami kag ang mga Indians ang putim tita. Okay. The graduation right na namon, kay ma-take effect na ang localization program nila. Ang second contract tuya, may bilin pa nga mga siyam ka bulan. Te kundi siyam pa ya ka bulan, ang akon uya-uya sa Goroka, kay pangatlo ko nga assignment, halin sa VWAC, tapos Popondita, and then Goroka. So lapit na ako makagraduate sa second contract. Ang abyan ko nga New Zealander, nga ex-assistant secretary namon, nag-fax sa akon. Fax patita, kaya wala pa uso ang email, kaya wala pa kabugtaw ang mga kabataan sang millennia. So kung interesado daw ako, may incoming nga posisyon sa South Pacific nga UN-assisted program sa New Zealand government. Pero 6 months lang ang duration. Kag kung okay daw ako, pasyaran ko lang siya sa Apia, Western Samoa. Kay siya ang development officer sa South Pacific. Kag sa Western Samoa siya nag-base. Timing man kay manug-uli na ako kag hapit sa Pinas, timo sang bakasyon. Kag nagpabook para Apia, kapital sang Western Samoa. Pag-abot ko sa Apia, gin-brief ako sang abyan kag ang assignment Nokonuno, Tokelau. Obrahan ko sang project feasibility study kung paano mapatinad ang pangabuhi sang Tokelauans. Tihulat ako sang barko kay wala airstrip ang Tokelau Atoll. So 3 pa kaadlaw, kag nag-abot ang barko, kag ayawan ako lagaw sa Apia. Matahong man ang mga beaches nila. 3 man kaadlaw sa barko, kag nakaabot kami sa Tokelau, kag nag-report ako sa Ulo or Faipuli, ang pinaka-chief sang 3 ka atolls. Ginpatigayon nila ako sa guest house. Ginumpisahan ko identify ang mga subjects ng project feasibility study, example, rain harvesting, infrastructures, economic potential of pelagic big fish activities like tuna varieties for export. Dito ako inayawan sa yellowfin tuna. Kaya ang ginakaon ko, baked tuna, kag sudan, sinabawan nga tuna. Ini lang ang pinaka-peaceful nga lugar. Ako na destinuhan. Kay tanan nga balay, open ang mga pertahan, Tita Regine, 24/7. Ay tuod. Kag kung huboy-huboy ka sa gabi, kag tumalang ka, tulog ka lang sa ila balay. Kag pagkaaga, ila ka paserbihan sang pamahaw, bag-o mag-uli. Aba, diri ka sa Pilipinas, bukol ang imo nga malabutan. Kanami, no? Dito ya kanami, pamahawan ka pa. Ang lagoon, ginalibutan sang reefs, nga daw gin-circle, nga rosary beads. Kag kung libuton mo, mga 4 ka oras nga lakat, kag ubog,
Sagwasang Reef, Pacific Ocean na. Kantilado, kag mga 4 kilometers ang average nga kadalumon. Kung low tide, ang pinakadalom sang reef hasta sa paa. Kag kung abutan ka sang high tide, tambay ka anay, hasta low tide naman. One time, akon gintilawan nga libuton. Kag sa tunga-tunga, may portion nga medyo dalom na. Akon ginpilit nga tabukon. Mga 20 meters man lang ang distansya, pero sang lapit na ako sa pihak, baw, nagasirit-sirit ang silik sang white shark. Kag ginlagas ako. Grabe ko yampad ko patakas, kagamay la ako maabutan sang loo ko. Grabe kulba ako kag nagpahuway-huway anay ako. Tonto nga bagis. Nagbalik sa Pasipiko. Wala niya ako nakuha. So sobra gid man 5 ka bulan ang akon exile kag nagbalik sa Apia, capital sang Western Samoa. Kag didto ko na lang gin-finalize ang akon report. Ang akon home or HOM, Head of Mission, nag-offer nga may 1-year contract para sa infrastructure consultancy sa NIUE. Di siling ko deal. Pareho man ang sweldo sang tukilaw. Mga 3 man ka semana ang bulubalinsay ko sa Apia, kaglupad naman ako via Tonga. 2 ka adlaw ang hulat ko sang connection flight ko sa NIUE. Sadya kay halin ko sa Tonga, Martes. Abot ko sa NIUE, Lunes. I hope I am correct. NIUE, gid man eh. Lunes, ang 3 ka oras ng flight. Tingala ka tita, no? Nag-cross kami sa international dateline. Gali. So pag-abot ko sa NIUE, diretso ako report sa consular office sa New Zealand, kundi nag-office ang head of mission. Then, paid respect to the office of island premier, kaginpatigayon nila ang guest house nga ako nga estaran. Ang NIUE tita, cute nga city, kompleto, moderate nga mall, banks, etc. Pero halos tanan nga balay obstructed sa crosses. Kay kada pamilya, kanya-kanya sila lubong sang ila minatay sa kada ugsaran. Ginaalaw gali ito yang. So damo kami nga sari-sari nga mission members. May UN, JICA, IOM, luwas sa mga religious missionaries. Tilipay man si ako like Tokilaw. Mga New Zealand citizens man sila. Trabaho, pag sailing, kung may time during weekend. Ang island sa NIUE, daw beef steak ang korte. Kag 2 hours kung libuton mo sang car ang coastal dirt road. Sa lapit na matapos ang 1 year ko, nauna finish ang French UN consultant. Kaginatagan niya ako sang probable nga opening sa Afghanistan. She told me to send my resume kay ma-join man siya dito. Ti okay man. Deal again. Kay daw jolly man siya. Padala man ko return address ko sa balay na. Sa matapos na contract ko sa NIUE, flight ko pa New Zealand para mag-report sa home office. Sobra man, 2 ka semana, libot-libot ko sa Auckland, kag umuli di sa Iloilo. Wow! Bakasyon grande naman. Pero wala income. Lagaw-lagaw Boracay, Simala, hasta Chocolate Hill sa Bohol, walang ligtas. Libot panay kag Higante Islands. Bullseye man. Tiabtan ako sang email halin sa Afghanistan. Kung interesado ako sa posisyon ng roving technical advisor, attached sa US military RAT, Rapid Assessment Team, ang RAT. US dollars, 10,600 per month ang item. Every 60 days, 10 days R&R sa Dubai, rest and recreation siguro, no? Libre ang UN plane for Kabul, Dubai, every day.
Ang office sa UN compound sa Kabul, pero from time to time, dito man sa Bagram, US Air Force Base. Kinahanglan, report anay ako sa Paris. Wow. For 2 weeks, orientation and training. Hindi tani pabor pamilya ko, pero tig-aulo ko, kay kon panahon mo na, bisan, nagakatulog ka, finish ka pa rin. Sa Tukilaw gani, bagis lang katapat, muntik-muntik ka na. So, lapit man 2 ka bulan bakasyon ko sa Pinas, kag larga naman. Patatak ko visa sa French Embassy, kag book sang flight to Paris. Wala na ako magbalik sa Iloilo, kay flight ko after days na. Paris, here I come, kag anchor dayon sa hotel, nga walking distance lang sa office. Lapit lang ko sa Eiffel Tower, along Admiralty Avenue. First week, discussion on our working plan. Example, standard plans for School of Boys and Girls, community clinics, water, solar system, cobblestones for roads designed for cash for works, as labor-intensive program, bridges, irrigation dam and channel. Trabaho ko sundan ng input sang US military RAT. Orientation and discussion on every recipient localities. Damo nga locations tita, kag halos hindi magigo ang isa ka semana nga orientation. Sunod nga semana, insurgency safety. Our supposed actuation and behavior when kidnapped. Halos istorya lang sa mga probable situations. Ang katapusan, ang mga security clearance. Sa 2 ka semana nga balik-balik ko sa suki ko, nga ginakaunan kon gabi, Morokan ang tagiya, kag hindi ka balo mag-English, di ako shortage man sa French language. Ang siste, halo ang istorya namon sang French kag Arabic. Grabe yung mga experiences ang iyan, no? Lain-lain ng mga countries, lain-lain ng mga lugar, lain-lain ng mga tao. Ang iyang nga na-encounter, lain-lain ng mga situations. We are not yet through with the story of Morning Star. So, panambalikan nato nini. We'll just have to take a short break, mga kabombong. Ato nga oras, 39 minutes after 2 o'clock. Magapunon balik ang kahapon lamang program. Pagkatapos ang gids, ang pila ka mga importante nga mga panghanamdom. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas.
apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19. Sa istorya diri ni Morningstar, so Tita Regine, flight to Dubai. Paglanding namon, kita ko dayon ang dako nga marka sang UN plane. Do pareho bala kadako sa mga eroplano nga nagabiyahe Manila Iloilo. UN plane flight to Kabul. Landed kagang among security officers nagahulat na sa arrival. Dason nga adlaw, banat na trabaho in the assumption nga fully aware na ako tungod sa training. Sakay sa bulletproof nga cruiser, upod ang guide, interpreter, kay wala gid ko knowledge sa Pushtun or Dari language sang Afghanistan. Sunod-sunod man ang duwa ko ka escort nga bomb-proof rover or sunod-sunod man. Dala ko ang work plan para mapatinan ko ang mga project sites. Reconcile ko sa RAT nga nag-opisina sa Bagram US Air Force base sa Gwa lang sang Kabul. Tapos ko na ang surrounding vicinities, sakay naman kami sa UN helicopter para kadtuan ang agi sang RAT sa mga probinsya. Medyo maayo man tani ang sweldo, pero mahapo man tita
antos lang, kay tigaulo, malakat gid. Amo ina ang routine ni Toto tigaulo. Roving around Afghanistan, talking with Talibans, gutom kag permi lang pistachio ang panyaga. Bala mo tita, pistachio kag cotton ang ilang main exports. Kag syempre, brown bricks, term sang raw opium tar. Trabaho, kulba, gutom, kapoy. R&R, kag kung kaisa, diretso Pinas. Amo na ang routine ko, almost 4 years. Pero every year, may 1 month paid vacation and free airfares. Nami man, no? Ang ilang mga freebies. So one time, ginhingyo ako sa akong guide nga dako problema sa nga pamilya kay mga sawa na nga bata. Kay kinahanglan nila 600,000 Afghanis para sa dowry. Afghani and peso that time was almost equal. Kung pwede, kidnapon nila ako kag taguon kag ipa-ransom sang 5 million Afghanis. Total, may insurance man kuno kami kada isa sang $50,000 US. Balaan sang loko. Kibot kulba ako eh. Okay, you'll know next week, sabat ko. Ginistorya ko ang amon head of mission, American, kagang desisyon, exit quietly for good. Damo pang amon ginistoryahan, kag nag-offer siya na kung interesado ako magsulod sa US, make him a reference, kag ginhatag niya ang iyang contact number, just in case, for verification. Advice pa niya nga iplastar ko ang ako niya resume kag isubmit sa migo niya nga immigration officer nga na-assigned sa Oakland, California Immigration Office for self-petition. Just call me as soon as you have submitted it. Everything was ironed out and graceful exit, done, and home again. Tulawig na titang akong recollection. Sunod naman nga episode, Alfidasin. See you again. Morning Star, aka TNTWK, sang Iloilo City. Silty Plate Liriru Sur. Mercy lang di ba lang ko. Please read on Friday. Sige, Friday. So today, nagdinihan ko ang aliyag mo sa mga. Hindi ko lang napagputsaon. Ano ni siya? French? Feeling ko French kid. Merci beaucoup. Well, anyway, thank you so much, kid, sa imong gin-share diri sa amon. Grabe, gali ang nature sa imong work. Mga kabombo daw, kundi ako magsala, engineer ini siya. Ining si TNTWK. At syempre, no, abroad, ang iya assignment, damdam mga lugar, ang iya nga napangaduan, and he is gladly sharing it with us, no? Ang mga na-experience niya dito, hala, dutayan ka lang to gali, gurgur ulo. Joke lang. Pero grabe, no? As in, tinami man, ang gin-advise sa imo sa American, nga ti, puli ka na lang quietly and for good. Sigano nga, ti, basi planuhan ka pa nila dito, sila yung daan in dire needs ng money, kag ikaw ang nakita nila ng solusyon sa imong mga problema. But just like sa bagis, napalagyuhan mo ang atong problema. So you're back home and you're with your family. I'm sure happy family mo. And kabay ikaw happy man. Kabay ikaw happy man, nga nakabalik ka na diri. We don't know, no? Kung may mga plano ka pa nga mag-ualiwat, sige, kung may ara, you can share. Share that again with us, no? Ang imo naman yung mga plans in the future or kung ano pa nga may experiences ang liyag mga i-share diri sa amon. Thank you so much, kids, sa imo. Morning Star. Oras naton, 51 minutos, makalipas ang 2:00 sa hapon. Magapanabalikan kay LP pagkatapos ng kids sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agad makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsume. Diretsong handiri ang tuyag man i-share sa aton ni Mateo sang Haro Iloilo City requesting nga February 10 Friday man ang aton nga pagbasa sini. So here we go. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, sa Bombo. Tawagala ako kay Mateo, ang tagsulat sa maayong balita ni Heso Kristo. Pero ining akong sulat, hindi balita, kundi istorya, parte sa fiesta sang Haro, kag perdon nga kandila. Nadumduman ko pa, edad pa lang ako 15 years old. Hindi ko nadumduman kung ano nga tuig, pero nadumduman ko sa makita ko ang kadamo gabaligya sang perdon. Ari Inday, fiesta. May bisita kami, taga-Bukid sang Tapas, mag-asawa. Ang babae, amo ang paryente naman. Bispiras pa lang, ara na sila. May dala sila, 3 ka native nga manok, kadyos, langka, kag isa ka ganta nga pilit nga bugas. May manay nga manog pamiesta, no? May dala pa sila. Mga alas 4 sang hapon sila nag-abot. Bombo Omel, that is not the pictures. Wala pa niya picture, okay. Ang tuyo, magsimba, kag magbakal sang perdon nga kandila. Tapos panyapon, gaistorya kami, may nag-agi nga train. Nakibot ang yabana, namangkot. Ano ina, nagahagunos? Baha? Sabat ni tatay, ano nga baha? Train ina. Paggabati nga train, dali-dali siya nagwa, kag matanaw sang train. Pagbalik niya, ngayon pamangkot siya kung anong nakita niya. Sabat niya, grabe, gali kalabog nga salakyan, daw atataro, galing kadasig magdalagan. Ginabalan siya sa asawa niya, matulog na kita, kay aga pa kita mamata. Alas 4 sang aga, nagkape sila, naghimo sa pagsimba. Pag-abot nila sa simbahan, may nakita siya, gabaligda kandila nga perdon, color yellow. Sa unang Inday, ang perdon nga kandila malipot, pero dalagko. Nangayo siya kwarta sa asawa niya, kay may baklon kuno siya. Natingala ang asawa, makadugay sa iya magbalik. Gipangita niya, nakita niya ng yabana sa kilid sang simbahan, gapalipod. Ginpamangkot niya kung gaano siya. Nagsabat, nagbakal balinghoy, galang hindi magwanta ang uganot. Pero ang karabo, sobra. Gawaong ang iyabana sa pagtulon. Tignan pala niya, kabuki gid sa imo, kandila, ina, gingkaon mo. Sabat sang bana, abi ko murado nga balinghoy. Amo ina ang perdon nga kandila. Amo na ang ginkadto mo sa haro. Magbakal ka perdon. Tapos kinaon mo? Pagbalik sa balay, ginpamahawan sila. Grabe ang haram sang pansit. Jutay lang maurot ang isa kabandihado. Gatulok lang si nanay, gayuhom lang. Natalupang dan sang iya asawa. Wala na siya sapatos. Ang yabana, tingin pamangkot niya kundi ng sapatos sini. Sabat sang bana,
Ginbilin ko sa puwertas ng simbahan sa pagsulod ta. Ginpamangkot siya. Tinga ginbilin mo. Ang sabat niya. Abi ko, anay, pareho sa balay. Antes magsulod, ubahon ang sapatos. Pagbalik ko, wala na, kay kagrabe, kadamo katawo. Ti, paano ina? Gatiil ka pa uli? Hambal sang asawa. Pabayai, sagad naman ako siniki, mayad gani, ula sabad sa sike ko. Abaw, buki gid matuon. Hinday Regine, tapos panyaga, naghingagaw sila pa uli sa tapas. Dala ang duha ka bugkos nga perdon. Bale, 12 ka bilog. Hinday, amo ina, ang istorya sang perdon. Salamat sa pagbasa mo, tani naghihom ka man, ang tagsulat. Mateo, Sangharo, Iloilo City. Way lang naghihom, no? Kundi nga nakalamho gid kami, Mateo. Thank you gid sa imo again share diri. Ka-cute lang sang husband. Basi joke lang to. Hindi ayahan. Pero sige, coming from their place, well, everything is new para sa iya. Dodamo bag-o siguro sa iya nga panalukan. Kag, syempre, curious man siya. Gusto niya man nga testingan kung paano, no? Pero sala lang siya kay ang ginkaon niya, hindi ito yung balinghoy. Abi yan balinghoy, kundi nga kadila. Anyway, salamat din sa iyong saliwat, Mateo, Sangharo, Iloilo City. Mga kabombo, yari naman ang mga importante nga kaywatan dito sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana. Tubtob sa Enero 11, 2023. Ang Bini Band, Iloilo's best and premier rock band, ang natalana nga maghahatag kalipay sa inyo with a great selection of rock songs sa 2 ka oras nga musical show sa Pebrero 11, Sabado, sa concert at the Plaza, Blasting Your Way, sumugod alas 6 sa gabi. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo Valentine's Edition mugs ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Pebrero 12 naman, Domingo, ginaagda ang tanan na mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa mga adlaw sa Latoda, mag-aumpisa alas 11 sa aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, pangamiyon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang resilience sa pagpangatubang sa mga challenges and hardships sa sininga tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kag-ari naman ang Valentine's Day concert dira sa Plazuela de Iloilo. Sa February 14, that's Valentine's Day, dala ang inyong special someone kag ang inyong pamilya sa Plazuela de Iloilo kag magkaon sa inyong paborito nga restaurant sa pagselebrar sa sining special location. Samtang nag-enjoy ka mo sang ambience sang Plaza Mayor, lingawon ka mo sang isa sa mga best pop band sang Iloilo, ang Crayons Band, sa 2 ka oras kag tunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangin inyo sa Valentine's Day concert at the Plaza sa Plazuela de Iloilo sa Pebrero 14, mag-aumpisa alas 6:30 sa gabi. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Mga kabombo, tomorrow we're going to interview Sweet sang Iloilo kag we are all set with her. So, sa inyo dira nga mga istorya, pwede gid nga i-share, especially mga love stories ninyo dira pag-uana and i-share man diri sa KLP, basi magdaog pa ina 1,000 pesos. I-email lang ang inyong mga istorya, ilibin ang inyong mga love stories sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or ipadala sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas, same time, same station. Madamo nga salamat sa inyo tanan mga kabombo. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon namang program. Good afternoon and God bless.